Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang atong annual vaccinations for children usually flu vaccine. So amo na ang gina-recommend nga every year may ara sila. So ang recommendation sa US actually is pwede idungan ang COVID vaccine kag ang flu vaccine o kang iban pagid nga vaccines like ang pneumonia vaccine. Usually kaya lang sa studies pa lang na obra sang una is before ma-approve ini mga vaccine wala sila ginadungan. Pero based sa pagkabaluta about the mechanism sang atong COVID vaccine kag ang mechanism sang flu vaccine, ang pneumonia vaccine, pwede sila idungan. Basta lang, i-separate lang ang injection site, pwede sila magdungan.